Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod City gideklarar na nga insurgency-free. Otoridad nagapasalig sang malinong nga piniliay para sa barangay kag SK elections. May report si Nico Delphi. Kabahin sang pagbabaskog sang kampanya angot sa peace and order, ginpermahan na sang katapos ang Regional Joint Security Coordinating Center nga ginatapuan sang kapulisan, Army kag Coast Guard ang pagdeklarar sa Bacolod City bilang insurgency-free. Suno kay Police Brigadier General Archival Macala, Officer in Charge ng Police Regional Office 6, ang joint resolution kabahin sang pagpanghanda para sa naghilapit nga barangay kag SK elections. Nagakasuyoran man suno sa iya nga napaiway na sa syudad ang mga illegal nga hilikoton sang communist terrorist groups pareho sang pagpangilkil. And also the that aspect considering that the election is fast approaching. So tinatakil din natin ito, ma'am, so that dito sa Western Visayas there will be no killings, the casualties, yung mga politikos at mga would-be politicians who want to run. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, pinaagi sa joint resolution sang RJSCC, mangindako ini nga bulig sa pagpasanyog sang turismo kag sa handom sang syudad nga mangin super city. We're here to make Bacolod a super city, no? And in order to be a super city, our city has to be safe. It has to have peace and order nga assured ang aton investors, ang aton nga mga tourists, not only the residents. And with that, it will promote tourism. It will promote also, as you said, manog election. So, well, if you look at it, ang aton nga worry nga kung may mga violence and crime that will be going on, malesen. Definitely, basically wala because of this declaration. Samtang paday naman nga gina-monitor sang katapos sang RJSCC ang pila pa ka mga lugar sa probinsya sang Negros Occidental nga ginakabig election hotspots kabahin diri mga nabukid nga mga kabarangayan nga may reported presence sang rebelde. Nico Delfin para sa DGCast Negros.